Mga kapamilya, ini ang pinakaulihing episode sa TV Patrol Negros matapos ang kapin sa 32 katuig nga pagpalayag sa kahanginan. Salamat sa pagbaton sa amon sa inyo tag sa kapuloy-an kada hapon. Salamat sa paghimo sa amon bilang parte na sa inyong matag-adlaw, kag salamat sa dako nga pagsalig sa amon. Isa kadungog ang magserbisyo sa pumuluyo sang Negros sa kada bagyo, linog, baha kag sunog. Nangin kaupod kamo namon kag sa sininga unos nga amon ginagyan, yara kamo sa gihapon. Bisan wala na kami sa kahanginan, padayon kita nga magbuligay kag nga pakigbatuan ang pandemya nga aton ginaagyan karon. Magpakabakod kita kag tubtub sa madason naton nga pagkit-anay. Madamo gid nga salamat sa inyo amon mga kapamilya. Ako si Barbara Mijares.